Ang gugma sang Ginoo hindi matungkad, apang, aton mapatyagan, aton mapainuino, kag aton matalupangdan. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ini isa ka Ilonggo kon hiligaynon nga version sa atong Sabbath School lesson nga atong ginatunan sa kada semana. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masonson nga host sa sining aton programa ang Pagtuon Subong. Kag sa sining ation ari ang aton masonson nga mga bisita nga aton permi ginapamatian, aton permi tanaw sa aton nga mga kada semana mga kauturan. Ang una na akong pakilala sa inyo siya ang aton Senior Church Pastor sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Sir Lloyd. Mayong adlaw sa aton mga kauturan, mga kaabyanan nga nagasunod sa mga programa, bisan pa sa General Santos City or bisan pa sa Cavite Mission. Yes, mga kauturan. Amon ginatabyaw dira ang aton mga kauturan ng mga Ilonggo speaking sa South Cotabato, sa General Santos, sa may Sultan Kudarat kag sa Soc Sargent area. Aton man mga kauturan sa Luzon nga nagatanaw kag nagasiding sining aton programa amon kamo ginatamyo. Ang kadua na kon gapakilala sa inyo mga kauturan. Aton na subong ang simbahan nato naga-discuss na nagapangunaw-una na nga sa pila ka adlaw ma-ordain na ini ang aton nga bisita si Pastor John D. Lloyd Coro mga kauturan. Siya ang aton nga Associate Pastor in charge sa aton nga mga estudyante sa high school department, both junior and senior department sa aton academy diri sa CPAC. Sir John D, mayong adlaw sa imo. Adlaw, Pastor, kag mayong adlaw mga hintapanan, kag sa aton man mga tigpalamati, kag nagapadayon sa pagtanaw sa mga programa. Tani sa aton nga pagtuon subong nga lesson, first lesson sa mga first semester, makakuha kita sang paghangop about sang gugma kag hustisya sang Ginoo. Yes, and that's correct. Justice and love of God. Hapang sa hindi pa mga kauturan, aton na iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningatiyon, yari kami Ginoo nagapalapit sa imo, una bes, nagakilala sa imo pagka-Diyos, gamhanan, apang ikaw man mahigugmaon, apang ikaw man nagahatag sang amon kinahanglanon, kay nagapasaylo sang amon mga kalapasan. Nga sa bagay, ikaw nagpakamatay sa cross sa Kalbaryo para lang kami makaangkon sang kabuhi nga walay katapusan. Opdi kami sa amon nga pagtuon sa sinigid nga tion sa ngalan Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Sir Jandy, ang aton sadsaran nga teksto. Aton sadsaran nga teksto makita sa Hosea or Oseas kapitulo 14 bersikulo 4. Nagambal diri, ayuhon ko ang ila pagtalikod, higugmaon ko sila sing bugana, kay ang akon kaakig nagapalayo sa iya. Yes, and that's correct. Yes, Pastor Delbert and Pastor John Day, ari na kita sa bagong leksyon. First lesson 1 ini sa aton first quarter sa 2025. Ang tema sa bilog na trimestry halin sa Enero tubtob sa Marso is about God's love and justice. Okay, mga kauturan, ang communication may 5 ka mga W's and 1 H.
what, where, when, how, and why. And that's it. So, amo ni atong tunan sa sininga quarter. What is the love of God? How God implement His love, and then where is His love, when He loves us, so forth and on. And this is it. So, I am excited. Nga rin na kita sa lesson 1. It's about God's love freely, or God loves freely. Okay? Ang gugma, ang Diyos nagapalangga, nagaguma sa aton sa mabuganaon nga walay tupang, walay pugong. Yeah. Yes, Pastor. Ano ang aton nga masilingan kag ginapaabot sa sininga simana? Sa nasiling mo na, Pastor, ang Diyos nagahigugma sa aton sa mabinuganaon. Yes. Hindi matungkad nga rason ang Yes. higugma sa aton. Wala man siya gapaabot nga aton payduhan sa aton kaayo. Higugma sa aton. Kag hindi man naton siya pilit, higugmaon kita. Kag ang iya paghigugma, siya mismo buluntad nga naghatag kag ginpatuhoy ini sa aton. Yes, and that's correct. Yes, Sir Jadilid. Ano pang imo na tulupangdan sa atong introduction? Diri sa aton introduction, Pastor, na ako nakita nga diri sa Matthew 26, si Ginoong Hesus na nagpamangkot kay Pedro, makatlogid, nga, do you love me? Yep. 3 times, sabat ni Pedro, mga kauturan nga, yes Lord, you know that I love you. Ang mga sabat ni Ginoong Hesus, tend my lambs, shepherd my sheep, tapos ang last, tend my sheep. Diri mga kauturan, nakita ko ang kanami, no, nga though si Pedro nag-deny kay Jesus 3 times, but Jesus restored him 3 times po tungod sa question nga 3 times. Tungod sa mga kauturan, aton nakita ba nga importante gid nga as mga manugbuhat, like sa mga apostoles, dapat gid naton galino nga i-tend ang aton mga karnero, aton alagaan ang aton mga nasakupan. So sa akon diri sa academy, no, dako gid ang akon nga burden nga at least ba biskan hindi man sila tanan gid magbaton kay Kristo, asap isip ila personal manluluwas, at least makabati sila about sang gugma sa Ginoo. Amen, and that's correct. You mentioned about Pastor Jandi, sang experience ni Peter. Peter denied the Savior 3 times before the Calvary's cross. Sa atong sangidakop si Jesus. Yes. Ang sabat ni Pedro sang tapos na resurrection nga, do you love me, Peter? And then Peter said, yes, Lord, you know, we love you. May na-discoveran ako ni Pastor. Nga, the first 2 answer ni Peter about sang, yes, Lord, you know, we love you. It's about filial love. It's about brotherly love, just like you and me. We both, I love you both. Yeah, it's a brotherly love. But God is not satisfied with that. Ang gatatlo niya nga sabat, when God asked, Peter, do you really love me? Dito na si Peter na kaya kaya na siling, you, Lord, we love you. Ang love dara nga gingamit ni Peter sa may ka-third time is agape love. In other words, you know, Lord, without condition, we really love you. And because agape love is a God's love without condition. So, God was satisfied. Then Peter, again, God said, okay, I'm satisfied, Peter. Yes, but do you have some more? Hindi man ta si Pedro siguro, Pastor. Yes. Pero may ara man ta panahon nga kaangay ni Pedro. Kag sa aton man kahimtangan kaangay ni Pedro nga bisan pa kung kaisa ginapamalibaran naton kag gintalikdan ang gugma ni Ginoong Hesus. Sa gihapon ang Dios nagapasag-uli sa aton paagi sa iya nga gugma. And that's it. Yeah, God would like us to have that kind of love like His unconditional love, agape love. Yes. Yeah. Beyond reasonable expectation. Sir Jandi, na-mention kay na nga ang Ginoo naghigugma without even being told. He loves us freely. It is His own initiative, His own volition. Kag wala siya kapaabot sa aton. Is that correct?
Yes, Pastor, no, mga kauturan, grabe gid ang Ginoo sa iya nga gugma sa aton. Freely, wala siya gahulat nga magbalos kita sa iya. Diri makauturan sa aton lesson, aton mabasa sa Exodus Kapitulo 33, may tungod sa storya ni Moses sang nakagwa sila halin sa Ehipto. Sang dira nga nagkaband si Ginoong Hesus or ang Ginoo kay Moses nga, "You come to the mountain and meet me there. Kay pagkuhaon mo ang napulo ka sugo." Pero what happened mga kauturan after sa tong event dito sa Mount Sinai, pag naog ni Moses, nakita iya ang mga katawhan, the Israelites, nga nag-worship sila sa idols. Naghimo sila sa golden calf. Nagtungod sina, naakig si Moses, haging lampos niya ang 10 Commandments. Diri mga kauturan, aton mabasa sa verse 19, same chapter. Hambal diri ni Ginoong Hesus nga, He will be gracious to whom He will be gracious. And He will have compassion on whom He will have compassion. Ang ibang mga kauturan nga mga theologian, ginatulok ini siya nga predestination. Yes, oo. Ang Ginoo ko no, may ginpili na nga mga tao nga iya luwason or may ginpili na siya nga iya pag i-condemn sa ulihi. Pero hindi mo mga kauturan, no? Ang punto diri sa aton lesson nga, it's not about predestination. But the point here, the lesson is that God is gracious even to those who are the most undeserving ones. Kaya ang Ginoo mga kauturan, ginahigugmay tanan nga mga katawhan, Jewish people man ina or mga hintil mga kauturan. Yeah, and that's correct. Nga pastor, nag-mention si Pastor Jandy about sa Exodus 35:19. I will be gracious. Okay, to whom I will be gracious. Nag-mention nga sa kadamo sa mga theologians nga naghahambal nga this is predestination. In other words, before na tao ya, ang Ginoo ya may ginpili na kung sinong iya pangulyagan, sinong iya pasaylohon, sino ang iyang luwason. Is that correct? Yeah, Pastor, no? Kaya kung kaisara ang I will be gracious to whom I will be gracious. Yeah. So, ara sa iya. Ara sa iya. Oh. But pagpakilala lang na iya sa Ginoo para sa tanan. Yes. Hindi lang kay sa pinili. Yeah. In this sense, balik natin sa context ni Pastor John Deloyd is that ang sala di sa mga katawhan, bago pa lang nagtalikod si Moses, nagsimba na sila sa Diyos, ang baka. And then pag abot man ni Moses, in the part of Moses as a leader, gin-shatter niya man, ginbuka niya man ang 10 Commandments. So, all the way here, is tanan sila diri may kapaslawan, and doing so, nag-worship ko na sang Diyos eh. So, hindi ka na worthy, hindi ka na takos ka angkon sang kaayo sang Dios, sang gugma sang Dios. Pero ang Dios niya, I will be gracious. Not in the sense nga may pinilian siya, but in the sense as a creator. Bilang manunuga, nga siya ang naghatag man sa authority kag sang kasuguan, siya man mismo sa iya nature. Suno sa iya kanami. That's correct, Pastor. Kinabatasan. Sa iyang ating. Ano siya sa being. Yes, that's correct. Pastor John Den, Pastor Bert, that's correct. May isa ko din ang talupangdan. Kahit tinasiling niya, I will be gracious to whom I will be gracious. I will have compassion to whom I will have compassion. Daw, kung imo lang tanawon sa surface, daw may ginpilian. Kahit mapasensayloon lang ko sa akon gusto pasayloon. Yeah. But ang punto ko di Pastor, let's not equate God with us human being. Kita yung human being niya, bias kita at the beginning niya, bias kita ya. At the beginning niya, may ayahon kita. But God is not. So, when He says, I will be compassion to whom I will have compassion, it only shows that God has the right because He is the owner of life. And His love is without limit. So, hindi ni nga siling pinilian, but everyone is entitled for God's goodness and God's compassion. And that's it. And then, hindi na siya may ayahon nga gagapili because God
has no capacity to choose. Piliun lang niya ang iyang luwason. Everybody is welcome. Kita may pinilian kita. Correct. Yes, Pastor. In that sense, no? God by His nature, it's free. He is not forced to do that. Yes. Hindi siya na persa, kag wala siya napilit. Kag sa sina nga bahin, sakay sinon niya naginhambal sakay Moses. Ano ang kahimtangan ni Moses? Yes. Masin alive po during the time. He shattered the 10 Commandments. Ano ang kahimtangan sa katawan sa Israel during the time? Nagsimba sa Diyos. So sakay sino siya naging gracious. Hindi lang sa iban, kundi sa tanan nga nangin masinalay po. Yes. Sir John, di may kadugang ka. Ang kanami ini mga kautoran, no, o pastors nga hindi lang ini message para ngadto sa mga Israel hanon. Israelites mga kautoran. Ini man nga message, ini nga good news, labot man pati sa aton nga isip naton hindi kita mga Israelites, mga Pilipino kita, mga Hintil kita, pero ini nga maayong balita para man sa aton mga kautoran. Okay, and that's it. Okay. Sa Monday, Pastor, unrequited love. Ang punto dira, unanswered love or not returned love. In other words, God's love is, He does not demand return. Okay? Ang gugma sang Ginoo, hindi nagapaabot kung balikan siya kung hindi. As long as He loves, that's it. Oo. Amo na siya bala. Kung isa sa aton kabataan na mo man siya aton sa batong pamilya. Gugma kita, bahala ng bata tayo hindi maggugma sa aton, but at least we love them as our children. And that's correct. Aton spouses, the same thing. We don't expect much from them. Ang aton lang that is our consolation, that is really our happiness, that we can provide them, especially love. Yes, Pastor. Sa sining suhito, Pastor, no? Kung kaisa akong panghuna-huna, diri daw ang Diyos nag-contradict mismo sa ako galingon. Why? He is just, balaan siya. Nga siya mismo masugo sa propeta nga pangasaw ato ang hindi angayan, ang hindi ang takos, ato ang harlot, ato ang hindi faithful. But then, ang Diyos may rason. Kay gusto niya nga object lesson si Hosea or si Hosea kag sa iya asawa nga si Gomer. Kay amo ni ang kahimtangan sa imong katawhan. Yes. Makita nila sa Hosea nga prophet, hindi angayan, hindi takos si Gomer kay unfaithful. Hindi lang sa makaisa ginsugo sa Ginoo si Hosea. For how many times redeem your wife. Redeem the love. Get back your wife. Get back your wife. So, anong ginhimo ni Gomer? Is it requited? Wala sa ginbalikan sang kayo. Despite sa iya pagkayo sa iya asawa, naglabi pagid nga naging unfaithful ang iya asawa. Amuman ang aton nga kahimtangan. So, kay ang Dios nagigugma sa aton, ano ang benepisyo nga ginhatag naton sa Dios? Wala ang Dios gapaabot sang benepisyo. Kita nga tao kung kaisa, higugmaan kag ayuhan ta ang isig kapariyo ta, kay may ginapaabot ta. So, requited. So, in that sense, ang Dios He just freely loved. Whether may balos o kung wala, amo na siya, gugma siya. Regardless of the circumstances. Yeah, Pastor, you mentioned about daw ga-abuso si Gomer. Okay. Kaya ginigugma siya, ginkuha si balik. Dayon, dugay-dugay, lakat naman siya. Ginkuha naman siya, naglakat naman siya. Daw ga-abuso siya. Is that correct, Pastor? John Deloyd. Andre, Pastor, no, daw maghambal kita nga kung sa tawhanon lang gid nga estado or nature daw. Tama na. Daw ka imposible daw katama na, no? Kay san gani sa maguyabay, no? Kung may mag-cheat na gani ang uyab. Tama na. Tama na. Mangita na lang po sing faithful. Pero ang Ginoo lain gid siya. Kasi for how many times nga nag-commit spiritual adultery or harlotry ang Israelite people, ginbato nilang gihapon. Ang kanami diri mga kauturan, hambal diri sa aton nga teksto, I will hear
I will heal their backsliding. I will love them freely. Diri mga kauturan, ang freely diri nga word sa original ni daba ang pulong sa Hebrew, which means mga kauturan nga voluntarily offering His love to all mankind, not just to the faithful people, pati man sa mga wicked people, pati man adtong nag-abuso sang iyang gugma. Yes. Amo ning kanami sang Ginoo. Yeah, and that sometimes we can equate nga daw ginabusuhan ang si Hosea nga representar sa Ginoo, si Gomer nga asawa nga representar sa mga Israeliano o kon kita. Sometimes we feel nga daw ginabuso. That's why masilin kita nga sa tawhanon lang niya, enough na, is enough. Tama na. Okay, hindi na kaya. Muna ko isang mga alam-lanon sa mayang people, hindi ko na kaya. Yeah. But God is different. That's why this is how deep God's love is. Nga bisan sometimes kinabuso pa naton, yeah, but yet God's love is still there. Ready to accept. Yes, Pastor. Basically, we do not deserve. Yes, and that's correct. Hindi tatako sa gugma sang Dios. Harlot kita eh. Si Gomer, harlot eh. Pero ang gugma sang Dios nagahimo sa aton nga takos. So it is beyond repair kung kaisa ang aton relasyon sa Ginoo. Pero ang iya gugma ga pangita sang pamaagi gid gyapon nga mapasag-uli kita. And it is freely voluntary nga gugma. So gin-mention ni Pastor kagina ang word nga nagikan sa Hebrew in which gingamit man siya as free will offering sa paghatag sa sanctuary. It's a free will. Yeah. Wala na, kinabubuton. Yeah. Kaya ang offering, Pastor, iba ang tithe, hindi ba? Ang tithe niya i-return. Kaya hindi natin iulit. Pero ang offering aton na nga ihatag ta. Yeah, out of our love to God. So, kung ano kada ka atong gugma sa Ginoo, amo mo na ang equivalent, not necessarily the amount, but the equivalent of our love. Either piso lang na or 1 million, if that is the equivalent of our love, God accept that. Kaya ginacceptan niya ang balo nga nagatag lang sang sinsilyo. Yeah. Tisili niya, mas dako ni siya sang ginatag sining isang galing na nagating sinsilyo. That's the point. So, ang akong din nakita nga, God's love is beyond measure. Yes. Oo. Na? Beyond measure, and He is not hindi siya I mean, amo to siling ko gina pastor nga kung kisa gahigog mata kay kung kisa mabenepisyuhan ta. May ginabang natabot. No, God's love is not like that. Yeah. Yes, hindi ta mas-explain. Beyond our human tongue can express God's love. Yes, sa Martis, Pastor Jande, God freely, a love freely given. Anong imo na talupang Pastor? Nakita ko dari Pastor no mga kauturan nga despite repeated rebellions sa mga katawhan, bisan kita subong sa aton panahon subong mga kauturan, ang Ginoo gyapon andam sa pagbaton sa aton. Dari gani sa aton Tuesday lesson, ako nakita dari mga kauturan nga even from creation or even before the creation mga kauturan, and to His relationships with us, mga wicked people, mga sinners, until sa iyang pag-redeem sa aton dito sa cross, to recreation. Initanan mga kauturan nga ginhimo sang Ginoo from creation to recreation. It was all about because of His love. Amo gani ang hambal ko sa akong mga estudyanteng mga kauturan nga ang kaluwasan galutaw-lutaw lang na sa aton babaw sang aton nga atmosphere. It's up to us nga kung batunon ini agugma nga because God loves us so much. It's up to us nga kung batunon naton ang inang agugma niya sa aton. Amo na siya, Pastor. Yeah, and that's it. Before si Pastor Delbert, ang akong dalapang dandri sa atong Tuesday election, as what we have said already, nga we don't deserve God's love. Yeah. And then God's love is volition. Iya freely will. Freely kuan niya. Kag
Hindi gani siya. When hindi naman siya kinanglan sang creation nga mag-create pa siya. Correct. Because at the beginning, dito sa langit, lipayo na sila yung mga Godhead, mga heavenly beings. Pero out of His love, He created us. Okay? Nakita niya nga there is tendency for us to commit sin. But yet, still, He decided because that is love. And His love, Pastor, after we have violated, after we deserted Him, ang iya love, ang part ng iya love is reconciliation. Wow. That's it. Gusto yung magpanumbalik ta. Nga bisa na tipsingan na musingan na ituman na nabulingan na, still God is willing to reconcile us. Yes, Pastor. Yeah. Madugang ko na uro, Pastor, sa imo that God's love is not deserved. Another thing, God's love is not earned. Hindi man naton mabayaran, mabayluhan sa kung anong mayara kita. As human as possibly can, nga ang pagigugma sang Dios ginhatag lang gina siya sang Dios parehagid lang sa aton. Kag I go with you, Pastor, siling sang Bugna kapitulo 4 bersikulo 11 bisan pa sang Salmos 33 bersikulo 6, naga-deserve siya nga higugmaon siya tungod sa iya pagkamanunuga. Because He is created. Now, ang iya pagkananunuga, it does not mean because hindi tungod kay kinahanglan siya magtuga, agud may patuhuyan siya sa iya gugma. Okay? So, kinahanglan siya magtuga para may patuhuyan ko sa akon gugma. And there will be love relationship at that. No, it is not a necessity. So, out of His love, sa nasiling muna kagina, gintuga niya ta. Yeah. Why? Because silang San Juan 17:24, the love of the Father is even from the foundation of the world. Halin pa sa pagtuga. Before pa, antes pagintuga ang kalibutan, the triune God, nag-enjoy na sa sila sa sina nga fellowship. So, to argue with the cause and effect or to the logic nga kinahanglan siya may patuhuyan sa iya gugma is not necessary. But out of love, He created. Yeah. Because He does not expect. Yeah. But He will be happy if we will return. Yeah. Yeah, but He does not expect. Yeah, pero ti ka namin manggid bala nga may ginhimo ka, may nag-appreciate ng ginhimo. That's the same thing with Sir John Dewey at the time. Ano ni ang buod silingon nga many are invited, many are called, but few are chosen. Do you have something to share? Yes, Pastor. Ang diri mga kauturan, no? Many are called, tanan gintawag. Tungod ni sa Greek term nga kaleo, kin-invite ang tanan mga kauturan, mga abyan. Pero ang elects or chosen from the word eklektos, ato lamang ang nagbaton sa invitation. Dili mga kauturan kay tungod ini sa parable of the wedding banquet nga ang ini nga parable nag-invite ang isa ka lord or ang nagano sang kasal, gin-invite tong mga may mga tao siya nga gin-invite mga kauturan apan ang ining mga invited nga mga people wala nag-attend. Yep. In fact, ginpamatay pa to ang mga nag-invite sang Lord. Ang servants. Ang servants. Ang natabo, hambal sang master nga ini. Kadto ka mo sa mga highways, kadto ka mo sa mga bisan diin, kag i-invite tanan. Pero mga kautor, aton diri makita nga sini nga parable, maisa ka tawo nga wala nakasulob sang wedding garment. Ang natabo mga kautoran, wala siya nakasulod. Kag Ginpagawa siya. Yeah. Akong diri nakita mga kauturan nga ini mga invited people, it refers to the Israelite people. I remember about the 2,300 days nga may 70 weeks para sa mga Jewish people, and then after that para na sa mga Gentile people. The gospel was preached to them. So, mga kauturan, ang Ginoo open for all when it comes to invitation. But those who will be elected are those who will accept the invitation. Amen. Yes. Pastor. Sad to say, Pastor, that we have the ability to resist God's love. Yes. So, mabudlay, no? Kung kaisa nga ginbalibaran. Kapila na gininvitar eh. Gani. Despite sa invitation, busy sila. Wala nila na ipagsapakan. Ginpamatay pa yung nag-invite. Tapos busy sila. And later, hindi na sila. Ginpamatay pa ang nag-invite. Matakpan so, sila. we have the ability to resist
sang gugma sang Ginoo. And then the word elect does not refer nga halin pa sang sinugdan or bisan oy kapaya na tao, Pili ka na. Ang elect dere para sa kun kay sino ang nagbaton sa kay Ginoong Hesus. And then Pastor John Deloyd said nga kinahanglan man sang wedding garment. Amo na gina-encourage ta magbakal sang kunop sang pagkamatarong ni Ginoong Hesus. Okay. So those nga nag-attend, may ato man to nga hindi angayan, hindi takos. So kinahanglan sila sang kunop ni Kristo para sa sinalusalo. Oy kadalom sini nga parabola, kadalom siya ang konsini para at least ang aton punto diri nga everybody is invited. Originally ang invitation are God's people, mga Israelites. But since ginopen sa Ginoo for everyone. Pero ang punto naman nga bisan ginopen na sa tanan, damo pagyapon sang wala nagbaton. Correct. So ang chosen diri, many are called but few are chosen. Kaya ang chosen diri ato lang ya ang nag-response. Ato lang ya ang nagbaton kag nagsuksok sang righteousness ni Kristo. In other words, hindi kay chosen ka na, ay bisan ano ka na, no. Correct. You have to follow, you have to wear the righteousness of God. So aton pa, kung kita pinili na, ang aton kabuhi should be godly na, katulad ng sang kay Kristo. Yes, Pastor? Yeah, because in the parable, Pastor, in the first place, ato to siya Yung baton niya, nagpati siya. Pero wala lang siya nakasuksop sang kunop. So, in that sense, nagpati man siya, pero wala siya nakapangkunop. At the same time. Wala na kita time. Sir John Day sa imo nga kwan, just a sentence or two bahin sa aton Thursday, crucified for us. Amo ni siya mga kauturan ang ultimate nga pagpakita sang gugma. Amo ni ang the ultimate manifestation sang gugma sang Ginoo sa aton. Inabalang nagpa-crucify si Ginoong Hesus. Amo ni siya ang grabe gid nga pagpakita sang gugma niya sa aton mga kauturan nga kung tanan lang magbaton kay Kristo, magbakal sang robe of His righteousness, makahimo sa pagsulod sa wedding. Galing mga kauturan diri sa aton nga lesson, may ginatawag diri nga thelo, may will to will. Kung may will ang Ginoo nga gusto ya tanan maluwas, may will man ang tao nga mag-reject sila nga invitation. Yes, and that's correct. Yes, Pastor Delbert. Yeah. So, sugpunan ko tong punto ni Pastor John Deloyd, na most especially sa Matthew 23:37, nga sa bagay, paano puguhon tani isang Ginoo ang iyang mga katawhan, pero they are not willing. Hindi sila gusto. Kag ang pagpa-crucify lang ni Ginoong Hesus, pwede niya man likawan? Yes. Pwede. Pwede gid. Wala sang magpilit sa iyang kinahanglan siya i-crucify, but He made it voluntary. So, voluntaryo niya yung kaugalingon tungod sa iyang gugma para sa aton tanan. So, this is the ultimate display. Ang plano sang gugma sang Ginoo even before the foundation of the world, na foresee na nila nga daan. It is not because sa nasiling ko nakagina may necessity. No. Ginhatag na nila nga daan, but the plan of redemption is just only silence. And then, siling sang Romans chapter 16 verse 25, kag it becomes functional ang paghigugma sang aton sa Ginoo even before or after we've fallen to sin. Amen. Yeah, katulad sang many are chosen, many are called, but few are chosen. In other words, ang pagkamatay ni Kristo sa cross is for everybody. For everybody, yes. Yeah. But it will only effect for those who have accepted His death. Yeah. It's for everybody. Pero iatag na sa iba, ng iba niya does not value it, wala na. So that's why hindi siya matagaan sang benepisyo. Only those who accepted the death of Christ. Then Christ died for us. Though Christ died for everyone, but ang epekto sa iyang kamatayon para lang sa nagbaton sa iya. Wala na kita mga kauturan. Nag-testing lang kita mga kauturan. We just strike one sa aton nga pagtungkad kung ano kadako sang gugma sang Dios sa aton, kag kung ano ang iya gugma. This is just the first lesson. We have another 12 lessons to come, including ang iyang justice, ang iyang justice.
Ako lang pangabayon si Sir John D. Sayang last take and then eventually si Pastor Delbert. Pastor, no, mga kauturan, ang gugma sang Ginoo hindi gid naton matungkad. Gani iyang ginpadala iyang bugtong nga anak para lang kitang tanan makahimo sa pagbaton sa iya. Hambal gani dira ni suwait mga kauturan, when the character of Christ will be perfectly reproduced in them, then He will come to claim His people as His own. Tani mga kauturan, no? Maupod kita sa nga own sang Ginoo, nga upod niya dira sa langit ng puloy-anan. Amen. Yes, Pastor Delbert. Ang pagigugma sa Ginoo is not defined by necessity, kinahanglan, or wala man siya nagakinahanglan, hindi man siya mabenepisyuhan sini. Ang pagigugma sa Ginoo hindi naton makalkular kung anong kid kadako. It is beyond than human imagination, may ara kita. And God's love at times can be resisted. So kabay pa nga aton batunon ang gugma sa ang Dios sa aton. And God's love surpasses all human reasonable understanding. Amen. Biyad na sa marason nga makabuot sang tao. Kabay ang Ginoo magpakamaayo. Happy New Year. Yes. Mga kauturan, that's correct. We had been discussing about God's love nga hindi matungkad pero mapatyagan naton. May epekto gid once we will accept. Ti wala man ang Ginoo gapaabot pero ti malipay siya kung magbalos man kita sang gugma. Bisan hindi na para siya, bisan sa aton isikaparyo na lang, that is enough for God. Mga kauturan, sa hindi pa naton i-close ni Pastor Delbert ang aton pagtuon, ako na nailuwat pasalamatan ini atong mga sponsors nga ini nga year they still promise to support our media ministry. Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardenico, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, John and Goldie Joligi Jr., Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Ladil Labalan Gascon, Marlubel Hiruta Lorin, Sister Antipas Piedad, Manang Helen Barbasa, Manong Arcadio and Manang Leti Mendoza, Meryl and Mark Mendoza, ang mga magulutod, Jamie Trino, Inanali Trino, Perdido, ang mga magulutod, Alex Pihidero and Ma'am Gina Pihidero, Ilumar, and then Ido and Fee Midon Vandest. Ang Diyos magapakamayo sa inyo this year, 2021. Happy New Year sa inyo ng mga sponsors. Yes, Pastor. May gugmaon kay dalang pa naman nga Dios. Salamat sa imong pagigugma nga dili matakos kag bunayag sa tagsa-tagsa sa amon. Kag padayon nimo ini pinapakilala sa mga katawhan bisan pa sa ilang pagpamalibad, ikaw nagatawag sa gihapon sa amon nga magtuo kag ginaawhag kami nga mag-respond kami paagi sa imong gugma sa gihapon kay ini ang nagaliton ka sa amon nangin kaangay sa imo. Kag niyan ikaw galing magaliton sa amon sa imong presensya sa langit ng nga puloy-anan. Salamat o Ginoo sa imo pagpahayag sini sa amon. Kag niyan sa sini nga bag-ong tuig ikaw magagiya sa amon paagi sa imong gugma nga kami mangin matino matutom sa gihapon. Kag niyan o Dios magapaninguha sa paglampuwas sang mga kasablagan sa among pagtuo. Kag niyan kami mangin madinaugon. Amon ini ginatugyan sa imo. Sa amon mga pagpanghangkat kag samtang kami magasugod sining bag-o nga tuig, ikaw sa gihapon makig-upod sa amon kag ang kadalag-an ang mapasiguro sa amon. Ini among ginatugyan kag ginapasalamatan sa gahong pagsangalan ni Ginoong Hesus. Amen.